Sa number 4, ang UNIFED na nagsapol sa mga mayor sa Negros Occidental kainasang aga para sa ginaduso nga pag-spray o kung aerial nga pag-spray sang kemikal batok sa peste nga RSSI nga nag-aapekto karon sa mga katubuhan diri sa Negros. Sa pagsinapulupod sa mga alkalde, ang tiglawasang Davao Aeroworks Corporation nga mo ang in charge sa spraying gamit ang eroplano kag ang tiglawasang biggest fertilizer and chemical supplier nga si Ruby Cruz. Suno kay UNIFED President Manuel Lamata, luyag niya nga personal sila makaistorya sa mga alkalde. Ang ginaduso nga aerial spraying ang nagabalor suno sa iya sang 55,000 pesos kada oras ang lupad sang eroplano nga sarang maka-cover sang 100 hectares. Safe ini sa tao kag bisan pa sa iban nga mga sapat-sapat nga beneficial sa tanom. May 250,000 hectares sa katubuhan sa bilog nga isla sang Negros. Nagabalor sang 200 million pesos para i-cover ang bilog nga isla. Mas madasig ini kon ipaanggid sa drone spraying nga nagakinahanglan man sa 1,350 ka mga drones nga nagabalor sang 175 million pesos para ma-cover ang bilog nga katubuhan sa isla. Maga-train pa sa iya sang drone pilots. Kung backpack spraying naman, magalawig sang 2 ka tuig para maubos spray ang katubuhan. Kinahanglan nga likupon suno sa iya para hindi magsaylo pa ang RSSI. Ang paggamit sang fungi bilang pangontra sa RSSI ang long-term solution na. Labing importante nga masabat ang RSSI problem bago nag-apekto ini sa sugar production. Sa nagligad nga crop year, gikan sa 2.1 million tons sang kalamay, nadagdag ini sa 1.8 million tons. Ang gasto para sa aerial spraying ang iabaga sa mga LGU sa mga proposal. Sa ulihi nga dato sang SRA, mga 32% sa katubuhan sa Negros Occidental ang apektado sang RSSI. They will not spray 200 meters from houses. So kung may balay, 250 meters na sila mag-spray. Okay? Now, dira masulod ang drone. 250 meters na, 200 meters, dira sila ma-spray manual. By drone. Para safe. And then, they will avoid poultries, they will avoid fish ponds, all those areas, they will avoid in spray. That's where the drones come in. I-incorporate namon ng duwa. But we have to move fast because what UNIFED is trying to do is save the crop for next year. Masugod na galing October. Kung hindi tayo ipagkapnaon, according to the SRA, basta i-go on ka sa RSSI, automatic 50% drop.